sang syudad. Ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo. Apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo. Apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag ang mga salamat sa tanan nga sa frontliners. mga pinalangga nga mga tag palamati. Kamusta ang mga for Digital Storytelling Best Social Media Video is Radio. Humalin pa kayo John sa Dale gagahon. Salazar, Hasta sa siniyan Bacolod, oras. Kag sa mga Aksyon ka-action Radyo maraton Bacolod, nga naga-monitor via Facebook Nurse, Live. Kamusta DHW, dira? kag Ang iban iba pa. ano pa nagturo nagkatapos na Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sa basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo. Apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga May base diri frontliners. sa aton nga nakuha kaina nga And the weather winner for Digital forecast Storytelling sa nga Best Social pag-asa Media Video kay mga alas is 11 kay nasa nga udto John nagbagwa sa Dale nga Salazar, Tropical Cyclone Bulletin Bacolod, number 1 ang Aksyon pag-asa Radyo Bacolod, ang sini sa ginamonitor man sa karon DHW, ining si kag iban Bagyo pa. Rosal, no?
Kay base diri Magluwas sa sa mga record man frontliners sa nga nagarisgo pag-asa, sa ila no, kabuhi mga sa nasutsuka sulod ina sang sa hospital. aga, sa ini siya ang Nagakaangay man nag-develop hatagan as naton sa sa tropical pagkilala ang mga depression. frontliner nga Kag di kay nagatrabaho sa nakasulod sa sulod sang Pilipinas, isolation tawag sa iya si facility. Bagyong Ang mga Rosal. doktor Na? kag nurse Ang nga nagarisgo man ulihing sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga record sa symptomatic kag pag-asa mild COVID po ang cases. lokasyon Ang ni mga barangay Tropical health Depression workers Rosal. nga gin-assign sa Ini siya isolation ang facility. nakitaan Mga sa cook na 10 nagaluto sa kilometro mga pagkaon sa mga aminhan COVID positive. na Ang sidlangan sang extraction Viraca, kag disinfection Catanduanes, team sa no? syudad. Kag, Ang mga utility personnel may nga kabaskugon nagakuha ini sa siya sang basura hangin sa nga mga nagalabot sa pasyente. 45 Ini ang kilometro mga por ora frontliners malapit sa kag sentro nakit-an kag ko may ang pagmadlos ila nga nagalabot sakripisyo. Apisar naman sa manubo sa na sweldo o 55 kung kilometro allowance por ora. halin Kag sa may central gobyerno. pressure Ako sa Action nga Day, 104 COVID positive HPA. sadto. Nakarecover sa masakit bangod sa bulig sang sining na pagkatao. By the way, attention kini sa mga ka-action naton, no, may mga auturan kita from Luzon. Social media Muning video is Kabalakan. John Kabalakan na Dale binigid sa Salazar. mga portion dira sa Bacolod. Luzon. Action May mga Radyo pamudira mga Bacolod. paryente kamo dira. Nurse Ari ho kay ang DHW, tropical cyclone wind kag signal iban pa. number 1 ang nag-aapekto sa karon sa Magluwas sa mga Catanduanes, frontliners nga Eastern nagarisgo portion sa sa ila Camarines kabuhi Sur sa sa sulod sang Karamuan, hospital. presentasyon Nagakaangay man hatagan naton sa Torena, pagkilala ang mga Labunoy, San frontliner nga Jose, nagtrabaho sa sulod Tigaon, sang isolation Sanyay, facility. kag Eastern Ang mga portion doktor sa kag nurse Albay. nga nagarisgo So man sa ila maghalong-halong gid kabuhi kita, sa pagtatap sa mga Nabinigid ang symptomatic kag impact mild bala nga COVID mahimo cases. idulot Ang mga barangay sining iya health ang workers nga gin-assign maulanon sa nga isolation tiyempo dala ni facility. Mga cook Bagyo na nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID Sige. positive. So, Ang sa na-mention extraction ko kayo kag na alas 8 disinfection kay nasa team nga sa syudad. agasang Ang mga utility personnel nga na-develop si nagakuha Bagyong sa Rosal basura as sa a mga tropical pasyente. depression. Ini Kag, ang mga frontliners kag ini nakit-an ko ang, ang ila sakripisyo. may posibilidad Apisar sa pag gid nga manubo na sweldo o kung dasig allowance pa, kag halin sa mag-usog gobyerno. pa, Ako while sa Action Day, nagagiho, COVID no, positive sa sadto. portion iya Nakarecover sang sa masakit Philippine Sea. bangod sa Kag, bulig sang mahimo, sining nga mga no, sa tawo. pagwana-bana sa Madamo gid nga salamat pag-asa, sa tanan nga magigisa ini siya frontliners. ka tropical storm sa masunod nga for 24 digital oras. storytelling, Apan, best social ang media interaction video sa is northeast John monsoon, Dale no, Salazar. kag Bacolod. tungod ba sa northeast Action monsoon may Radyo posibilidad nga ining bagyo is Nurse mag DHW, hagan-hagan, kag iban pa. maghagan-hagan, maghuyang, no? Magluwas sa mga kag magbalik frontliners as nga tropical nagarisgo sang ila depression kabuhi sa sa adlaw sulod sang sang Lunes hospital. kag Nagakaangay man mangin, hatagan naton sa pagkilala ang gamay na mga lang frontliner weather nga nagatrabaho disturbance, sa sulod sang no? isolation Pag-abot iya facility. sang Ang mga Martes nga doktor adlaw. kag So, nurse hoping nga nagarisgo no, man sang ila kabuhi sa pagtatap hindi sa lagi mga too much man symptomatic kag mild ang COVID epekto sini cases. sa aton. Ang mga Okay barangay lang nang health workers maulan-ulan. nga gin-assign sa Diba? isolation facility. Okay lang nang maulan-ulan, Mga cook na hindi lang nagaluto sa mga magpatama, may pagkaon sa mga bagyo, COVID maapektuhan, positive. Ang no, mga extraction kag pananong, maapektuhan disinfection ang mga team sa pamalay, syudad. may Ang mga mga utility nagakatabo personnel nga nagakuha sa ah, basura sa rescue mga operation, pasyente. ano Ini ka, ang mga budlay, frontliners kag Do, nakit-an bisan ko ikaw ang nga ila wala ka man to sa sakripisyo. lugar, Apisar sa no? manubo na Halimbawa, sweldo lugar o nga kung allowance maapektuhan, may halin iguan sa sa gobyerno. bagyo, Ako pero sa while Action makitaan Day, mo sa mga COVID balita, positive sa doon nakarecover wala sa pa masakit subo, bangod no? sa Kaminsaron bulig mo sang sining nga mga nga tawo. kung Madamo ikaw gid man nga sa salamat bagay sa sila tanan nga sitwasyon, frontliners. no, nga maapektuhan, no, tungod iya sa winner for digital maulanon storytelling, tiyempo. best Well, social anyway, media sa mga video ka-action is dira naton, sa liwat John halong-halong Dale gear. Salazar. No, labi na gid sa mga Bacolod. ka-action naton, nag-start iya sa Action mga Radyo Bacolod. ano ni, sa mga Nurse, low-lying areas or DHW, nanubuan bala. kag iban pa. Kaya hindi ginamalikawan, Magluwas no? sa Hindi mga ginamalikawan. frontliners nga nagarisgo Mabaka ay sa wala ila man diri kabuhi ulan. sa sulod sa hospital. Wala ulan ka to nga Nagakaangay dito yung man Lisbukid, hatagan grabe naton sa ang pagkilala ulan. ang mga Wala ka nang frontliner nga kahibalo. nagatrabaho sa sulod sa Gulpi man dira isolation iya facility. magdako Ang mga ang doktor kag tubig. nurse nga nagarisgo man Mga sa ila sapa-sapa, kabuhi kamo sa dira. pagtatap No? sa mga Sabi na sa mga symptomatic kag ka-action naton mild diri COVID galing sa cases. Bacolod. Ang mga Mga barangay health portion diri workers nga nga gin-assign sa ginapaandaman isolation gid sang facility. NDRRMC Mga yung cook kung na pwede, nagaluto sa mga hindi ka pagkaon mo sa dira mga COVID magtiner. positive. No, Ang CDRMC, extraction I kag mean. disinfection team Nga sa hindi ka mo syudad. dira Ang mga magtiner utility kag personnel labi nga sa mga nagakuha sa kabataan basura kay, sa mga pasyente. ang Ini ang mga disgrasya, frontliners no? kag Hindi nakit-an ginaya ko ang mag, ila sakripisyo. ano sa Apisar aton, sa manubo nga hindi ginaya sweldo mag, o kung palayo allowance sa aton. halin sa gobyerno. Ilabi na gid Ako kung sa wala Action kita Day, naga, COVID halo. positive Ang sadto. bisan pa gani, Nakarecover doble sa ang masakit halong mo. bangod sa bulig No? sang sining May nga mga mga tao tawo. naman iya sa Madamo palibot gid nga nga salamat sa tanan nga wala frontliners. lang. Pati ikaw And the madala. winner for digital Ang storytelling, maganda. best So, social dapat, media video is kita tanan, no? John Ana sa aton Dale kaugalingon Salazar. ang
Bacolod. paghalong para kita Aksyon tanan Radyo is Bacolod. safe.
ba? Action James. Mapuli na si Action James. Magluwas sa mga frontliners Section na JM naman nagarisgo ang sa mabulo ila subong. kabuhi sa sulod ng hospital. Nagakaangay man hatagan natin sa pagkilala ang mga damo sila frontliner subong nga sa nagatrabaho sa sulod ng Din yung isolation kudabi nga facility. duha. Ang mga doktor na nagarisgo Sige, man sa ila Alaunang kabuhi sa 45 na kita pagtatap Action sa mga Radio symptomatic Philippine kag Standard mild COVID Time. cases. Ay, by Ang the mga way, barangay sa mga health ka-action workers galit nga nato, gin-assign sa isolation Ah, facility, may mga mga cook nagkalabasahan na nagaluto kita, sa mga no? pagkaon May sa mga nagkalabasahan COVID kita nga, positive pipila ka mga ang information extraction from the kag national, disinfection which team is sa beneficial syudad. gid, Ang mga di ba? utility Beneficial personnel nga gid sa aton nagakuha ng sa mga basura ka-action. sa mga Kag basi pasyente. bala, Ini may arap ang ka mga mo dira sa frontliners mga kag nakit-an himuon, ko no? ang Mga ila himuon, sakripisyo like apisar sa manubo processing, nga abi. sweldo o kung Yan, allowance kada halin wala sa kang gobyerno. maibulong, may mga Ako sa Action updated Dale, version na COVID gali. positive Ano, sadto. ako nang i-share Nakarecover ko sa sa inyo, masakit bangod diba? sa I-share bulig ko sa sang inyo sining from, nga mga tawo. mga Madamo information gid sa nga national. salamat sa tanan nga So, frontliners. nag-aton man nga istoryahan karon, syempre, For digital storytelling, ma-advance best kuya. social media video is Ma-advance kuya. Pero for sure, si John Tita Wen Dale nakatakol Salazar. about Bacolod. mga preparation, Action Radyo no, Bacolod. about Christmas. So, ari ako Nurse, niyo ho, DHW, ano na di siya, kag iban pa. preparation about New Year. Magluwas Diba? sa mga Preparation frontliners about nga New nagarisgo Year, sa kay ila advance kabuhi kuya nga sa sulod daan. sang hospital. Nagakaangay man Ate, pila na hatagan naton nakaadlaw, sa pagkilala 15 ang mga days frontliners before nga Christmas nagatrabaho sa and, sulod sang isolation 20 facility. days Ang mga doktor before kag New nurse Year. nga Mo si Tita Wen nagarisgo man kahapon sang ila lumulong-mulong kabuhi gini sa sa akon. pagtatap sa mga Kinsi na asymptomatic nagali kag ka- mild COVID ka- ano, cases. kadlaw, Ang no? mga barangay Kada health sigil workers sang nga tiyempo. gin-assign sa isolation facility. Nasod ka pila yung mga pagin cook sulit-sulit na nagaluto sa sa mga akon. pagkaon Na-excite na sa gid mga guro si COVID Tita Wen. positive. Ang extraction sana kag all. disinfection Maano na, team sa excite. syudad. Ang mga utility Sige, personnel nga so ang nagakuha topic sa naton basura karon, sa no, mga sa akon pasyente. nga Ini pagbalik, ang mga frontliners ay kag una-una naton nakit-an danay ko ang aton ang yan, ila mga i-share man sakripisyo sa inyo from the apisar sa national manubo news, nga no? sweldo o Ang kung topic allowance naton, halin sa no, gobyerno. sa pagpasunod Ako sa naton Action sa Dale, nga COVID akon positive gin-prepare diri sadto. sa inyo is, Naka-recover sa masakit bangod for sa sure bulig damo sang sa sining aton, nga mga tawo. Madamo sa gid akon nga naman, salamat sa sa akon tanan nga naman. frontliners. during my elementary And the winner days, no? for digital storytelling, best Damo social gid media ko video mga is bayo-bayo or short John na may mga Dale polka Salazar. dots, di ba? Bacolod. No? Sang Action Radyo so mga Bacolod. ka-action naton, I don't know la kung Nurse, subong is DHW, ginaano pa nila, kag iban pa. ginagamit or Magluwas sa mga nagapati. frontliners nga no? nagarisgo sang ila Magsuksok kabuhi bala sang, sa sulod sang polka dots, hospital. no? Ano ay Nagakaangay ang man reason hatagan naton behind sa it, no? pagkilala Nga ang mga ginapasok-sukit frontliner ang nga polka nagatrabaho dots. sa sulod sang Sa mga isolation polka dots facility. mo. Ang mga Kay doktor tapos kag kada nurse mag, nga nagarisgo man sang elementary ila day, kabuhi sa pagtatap sa hindi mga ginamadula asymptomatic kag mild sa, COVID cases. Ang ano, mga barangay hindi health ginamadula workers sa nga mga, gin-assign sa isolation tawag ni, facility. sa mga cook na nagaluto sa costume, mga no? pagkaon Sa sa mga from COVID grades positive. grades Ang 1 to extraction 6. kag disinfection Wala pang team sa K-12 syudad. before. Ang mga Wala ko na utility naabtan ng personnel nga K-12. nagakuha sa So, basura sa mga pasyente. ang, Ini polka ang mga dots, frontliners yung mga kag costume nakit-an is ko aray, ang ila tinatandaan ko na sakripisyo eh, sa apisar sa iya sa manubo nga magulang sweldo ko, o kung grade allowance 4 halin sa ata siya. gobyerno. Ako sa Action Dale, color COVID pula. positive sadto. Naka-recover sa Color masakit pula ang bangod pol- sa ang bulig ano, sang ang sining nga combination mga sang- tawo. sang Madamo pula gid nga salamat kag sa tanan Bali, nga ang polka frontliners. dots is red And the and winner then ang for tela digital gid siya is storytelling, white. best social This media one with video ribbon is diri oh. Ang ako naman John niya Dale Salazar. sa akon lang sa akon Bacolod. costume. Action Radyo Eh, Bacolod. Though ang nasuksok ko lang siguro Nurse, is DHW, ang kag iban pa. may ribbon nga ano Magluwas sa mga buhok frontliners nga nagarisgo Anong na, sang sa ila kabuhi buhok. sa sulod sang Yan. hospital. Nagakaangay During man hatagan naton elementary sa days. pagkilala I don't know ang sa mga mga ka-action frontliner naton nga kung nagatrabaho na sa sulod ara sang pa na. isolation facility. Agang isa pa Ang gid, mga di ba, doktor sa una may kag nurse magwantes. nga nagarisgo man sa ila Nan. kabuhi So, sige sa mo ng pagtatap topic sa mga naton karon. symptomatic kag mild COVID Ato na cases. balikan, Ang mga di ba? barangay health Ang workers mga nga reason gin-assign sa behind isolation kun nga, facility. Mga ginapasok-sok cook nga kita nagaluto sina. sa And mga other pagkaon pagid sa mga nga COVID positive. makaano sa Ang aton, extraction Yun kag ang mga pagpati disinfection naton, team sa syudad. no, Ang mga during, utility personnel nga nagakuha sa mag New Year, basura sa mga ginapreparahan naton pasyente. before Ini ang and mga during New frontliners. Year. Kag Nan. nakit-an ko ang Sige, ila kag sakripisyo syempre, apisar sa ang manubo aton man nga iya sweldo kalingawan nga o kung horoscope allowance po damo halin sa prepare mi gobyerno. nagapamangkot Ako sa sa kay Action Tita We. Dale, Tita COVID We, anong ako positive niya sadto. horoscope? Tita Naka-recover We, sa nalaktawan masakit mo bangod ako sa niya bulig sang horoscope. sining nga mga Gumamati lang tawo. ko kisa gayong Madamo view man gid ko nga pag salamat sa ano tanan man nga ko frontliners. guilty man ko. May times gid nga kung ako ang And the winner
winner suko sa for kay Tita digital We, may storytelling malipatan best gid ko social pag media hindi video ko is mabasahan.
Well, anyway, John no, Dale as long as Salazar. may ara ka mo, nagapadumdum Bacolod. sa amon. Aksyon Radyo Bacolod. Inaaton iya nga ibalikan. News, Sige, ara una DSW, 49 na kita Kag-Ibanta. Action Radyo Philippine Standard Time. Magluwas sa mga frontliners speaking nga nagarisgo sa mga sang balita ilakabuhi sa sulod national sang bala na hospital. mention ko kaila sa Nagakaangay inyo. man nga tagan natin Kaya, sa pagkilala ingaton ang nga mga balita, frontliner nga nagatrabaho sa no? sulod sang Hanungot isolation ini siya facility. sa, Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man SSS, sang no? ilakabuhi Kaya mag-issue sa sila sa pagtatap sa mga humid symptomatic kag mild ATM COVID pay cases. card. Ang mga barangay Sosyal, health diba? workers Sa nga pamatian, gin-assign sa walang isolation kadukasosyal, facility, dito kala mga inihaw. cook nga nagarisgo Kay man, ginanunsyo diri sang SSS na magapagwa sila sang Universal Multipurpose ID kung ining humid cards nga pwede himuon bilang automated teller machine cards or ATM cards sa ilang partnered nga mga sa bangko. gobyerno. Ako sa Sunday, So, gipatag sang positive sang sadto. SSS, Naka-recover sa masakit ining bangod humid sa bullying ATM sang pay sining nga mga cards, tao. no? Madamo din Magamit salamat ini sa tanan mga nga frontliners. miyembro para sa disbursement, The winner no, for disbursement digital storytelling Best account sa Social ila Media benefits, Video is loan proceeds John kag Dale Salazar. refunds. Bacolod. Di ba ang Action ato niya sa Radyo SSS? Te, example ko lang sa amon de. Example ko sa amon de kaya ang deriya ng Magluwas sa mga frontliners may nga ano kami nagarisgo may sa ATM ilakabuhi kami, sa sulod no? sang May ATM hospital. kami nga Nagakaangay dara man nga ginapasulod man ang tagan natin amon. sa Siyempre pagkilala sweldo ang mga frontliner gasunod nga man kita, nagtrabaho gasunod sulod man nga sang daan sa isolation ano sa facility. Ang mga doktor kung ano man kag ang mga nurse nga nagarisgo bago man nga sa mga ilakabuhi technologies, sa yung kinahanglan nga pagtatap sa mga mangin symptomatic updated kag man ang mild every COVID cases. employers, Ang mga barangay di ba? health workers No, nga kung gin-assign makarry pa sa man lang. isolation facility. That's Mga why, cook nga ano no, nagaluto mga sa na-mention pagkaon ko, sa mga ining COVID humid positive. ATM Ang pay card, sa ako extraction nga paghangop disinfection is team sa syudad. though Ang mga same lang man ni utility siya personnel as nga nagakuha sa basura sa ATM, mga no? pasyente. Yung mga debit and Ini credit ang card mga na bala, no, frontliners di ba? had nakit Nga, anto ang ila pwede kada sakripisyo ka at ano, isara sa pwede manubo mo, nga pwede nga sweldo dra na o lang kung ipaagi. allowance Kung halin halimbawa sa gobyerno. mag-loan Ako ikaw sa Sunday, or magpa-refund COVID ikaw, positive sad ko. nan. Naka-recover Or hindi sa gani, masakit pwede bangod man sa nga bullying sang magpasulod sining nga mga ikaw, tao. di ba? Madamo Magpasulod din ikaw salamat sa sa imo tanan iyang nga nga money. frontliners. Pero ini tanan aton bantayan kay ti for sure ang For digital SSS storytelling, magapagwa pag ni best siya sang social dugang pag media niya video explanation. is Kay not all, no, John not Dale all nga Salazar. mga members ng SSS is Action knowledgeable Radyo or dasig bala maka Nurse, gets kung ano gid ang DSW, points sining ginatawag nga humid ATM pay cards. Kay Magluwas may ara sa mga gid sa gihapon frontliners nga tradisyonal, nagarisgo sang no, ilakabuhi nga sa nagakadto sulod sang hospital. sa mga SSS Nagakaangay man nga tagan natin office, sa di ba? pagkilala ang To mga check sa frontliner ilang nga nga balance, nagtrabaho to sa check sulod kung sang anong ma-avail isolation nila nga facility. mga Ang mga doktor kag loan nurse and nga other nagarisgo man benefits. sang ilakabuhi So, sa pagtatap we sa mga hope nga ang symptomatic kag SSS is mild magadugang COVID pagid cases. Ang mga pathag barangay na health sang workers siniya nga nga nag-assign sa balita isolation para sa mga facility. ka-action Mga naton. cook nga nagaluto sa mga pagkaon Actually sa para mga ni siya COVID sa ano positive. Ang kahapusan, extraction no? kag disinfection Kahapusan team sa syudad. sang Ang mga transaction utility naton personnel ay hindi na nagakuha kita sa dira ya basura maglawig-lawig sa mga papila dito sa pasyente. SSS Ini ang office mga kung mag-process had kita. nakit I think for sure ang Apisar SSS sa is manubo, naga-update sweldo, man o kung sang ilaya nga allowance. system Halin para Ako maging sa mahapos Sunday, man COVID positive access, sad ko. no? Kaya mga Naka-recover sa millennial masakit subong, bangod sa no? Mga bullying millennial sang sining subong, nga mga tao. ang Madamo din ginahimo salamat nila, sa tanan nga frontliners. gatinamad na. Gatinamad na isa na ko da, di ba? Kung may time kung kay isa, hindi man silingan literal nga nagatinamad ka John nga. Dale Salazar. Kapoy ka, hindi na ko tumakadto. Ay ka natamad, nagit ko yung magano yun. Ano pa ko tuman, kakapoy pila. Amo na. Hindi. May ara naman iban yung natuon bala sa ilang nga working hours. So, hindi sila dali-dali makagwa. That's why nga ang SSS for sure isa ini sa ilang man nga mga initiative, no, para iya nga mapahapos man ang mga processing sang aton iya mga members. Ti sa mga nabudlayan pa, sa mga may edad na, di ko na yung malikawan na ti tendency katugod sila iya sa mga SSS office. Pero for sure may ara gina mag-explain sa ila para iya nga mangin mahapos man sa ila
bagay hope hindi lang ni maanano, hindi lang ni atawag na maidiyahan naman bala sa mga bugos, tamad na may damo bala sa mga ginapamensa, basta ganing may mga upgrade nga mga ginapanghimo ang aton government. Baw, may mga upgrade man na ginahimo ang mga illegalista. So sige naman nga aton nga bantayan. Kaya dako man nga bulig no, para sa kahapusan sa tanan. Alauna 54 na kita Action Radio Philippine Standard Time. So isa ina sa aton nga gina-share man na subong iya nga hapon. And by the way ang sa Monday iti final nga na siguro nga ipagwa ko nga pilagid ang ibuhin iya nga sa presyo sang gatong. So update lang kita, monitor lang kita. Sige sa mga ka-action naton, standby sa akon nga pagpanumbalik kay share ko sa inyo ang aton iyang information about bala sa nga magsuksok kita sang pagkadance. Ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga Naglipa na ang mga papaya soups. Napansin nyo ba mga girls? Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Isolation facility ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook na nagagawin sa mga pagtapon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection sanitation, ang mga UAE personnel nga nagakuha sa basura sa mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo big na salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar. Bacolod. Action Radio Bacolod. Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook na nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection
disinfection team sa syudad. Ang mga utility personnel nga nagakuha sa basura Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do hindi yagin matuman ng handog. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo. permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi makukabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magtungan na kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Go lang sa kung sa imo cellphone, sa imo Wala ko sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kasi ka-conflex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan ng gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa sa buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang mabatian yung kung nadala kami kung kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging kung kaya sa cellphone, nadala lagi kami nga. May gimpamangkat pa gidaw. Nakabud lagi kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami kag connection kay pigado lang kami tas namud na yan sa mga gadget pero si mo piyapin ako okay miskilan ako okay, tapos kayo. gusto ko makatapos sa eskwela miskaan may covid pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapangulang ka ng phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? ang mga frontliners. Okay, sana. Ano lang kuya. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Indayan. Diri kita was sa pagbasa sa mga messages na mga mensahe sa mga ka-action naton nga nagpadala via Facebook Live. Si Sir Malili Oligo kuno mayong hapon dira sa imo sir. Nag-monitor siya from via Transistor Radio and Facebook Live. Si Ma'am Nancy Walsimo, mayong hapon. Salamat gid. Si Sir Manjo Arnejo, salamat man. Nag-monitor subong hapon. Pipoy Jeff Atrosio, good afternoon kuno ko. Sige, mayong hapon man dira sa imo sir. Si Anthony Louis Habagat. Diba? In love si sir. Mayong hapon dira sa imo. Si Sir Alex Montes, nag-monitor man siya kuno ko. Sige, thank you so much. Ginatamyaw galit ni Sir Rizal Balsimo ang iyang asawa. Ang pinalangga iyang asawa nga si Ma'am Nancy Balsimo. Ang nagapatamyaw. Si Rizal Balsimo sa barangay 35, Bacolod City. Thank you, Gid, and God bless. Sige. Ma'am Felicie Benzola, good afternoon. Sige, salamat. Si Manuel John Ong Gran Kapal mayong hapon man. Salamat sa pag-monitor. Diba? Si Franklin Tilodjo. No? Mayong hapon dira sa ibo. Kag salamat gid sa inyo nga pag-monitor sa subong nga hapon. Sige, diri kita. Diri kita. Sino ang mahilig sa polka dots? Polka dots. Kag mga ano ko no, mga Magluwas sa mga round, frontliners mga bilog, no? Mga bilog ng mga prutas. Damo kita ang mahilig sina sa pagkaon. Isa na siling gani basta kuno nga mag-Disyembre na do ginahunos na ako. Do ginahunos na ang inadlaw. Pasiling gabi subong Pasko pagka the next. Nagligad man ito nag-celebrate sa Pasko. New Year naman pero ang pamangkot may bilin pa. May bilin pa sa budget. Galing kaya hamba nila kung basta kuno Pinoy madiskarte. Basta Pinoy madiskarte. Mahambala na yan nga wala kwarta. Pero pag abot sa Pasko or New Year man, kibot ka na lang may nakahanda na sa lamesa. Diba? Hindi pa na mapaperde sa piyak balay. Na, pero sang una, ang nadumduman ko during Christmas and New Year. Christmas, kami abi nag-celebrate kami Christmas sa balay sang tiya ko. Meaning, nagapuli kami sa iban nga balay. Balay ka tiya mo, no? Pag dito kami nag-celebrate sa Christmas. Kaya pagka 25, amo na sang reunion namon sang una.
sa silay. That's why nga wala kami agad tinira sa balay. Pero pag New Year, dragi kami sa balay. Hindi pwede nga bayaan ang balay kay mabudlay na. Basi kibot ka, wala ka na bilin pagkaaga. Pati hindi during New Year, nami gid man ko mag-upod ang tanan, no? Upod ang bilog nga pamilya. Kay ma-feel nimo nga ang kagahod, ang kasadya, kag di syempre mapalipay mo mama kag papa mo. Nga inupdanay ka mo despite sang inyo yang nga kasakon, despite sang inyo yang mga mga ubra. I remember sa mga baguhanon pa lang ko di. Syempre, hindi ginaya malikawan kay amo to nga time to hindi pagid tama blaka stricto ang mga palupok. Ang akon nga obra sang una. Ari pa ko di sa patrol woman. O pa nang obra ko before, no? So, ang amon to nga is hasta alas 2, if I can remember. Alas 2 ang kaagahon. Di na ya kami, kasi syempre ara ka sa media, normal na siya nga obligasyon. No? Alangan alangan malikaw kay amo nang gintapusan mo, mo naging trabaho mo, ginsudlan mo na. Pati as long as gina-enjoy mo, 'di ba? Anyway, amo na sa ang mga sang una, ang mga previews ko nga mga nahimo, no? Sang time nga baguhanon pa lang kita diri, no? Nga nasugat ko ni Papa, puli kami sa balay. Okay, dapat tingob gid kami. Sang ulihi ang mga magulang ko nang gasugat sa akon. Pero nagnami na to, kaya medyo nag-less na lang ang amon nga, no? Hasta na lang kami mga alas 12, imidya. Kay syempre kinahanglan palapawon sa countdown. Kailangan pagpatak alas 12, mababay man kami dayon. Ang iban nga mga radyo, gabira-bira kami diri, linong, na karon. Sige, so mo na, no? Balik kita sa aton nga topic. Doon nagalapaw si Inday Anaw. Sige, no? Pag siling gani Pasko, syempre may pagpanghanda, no? Ang mga kaaksyon naton. Pag siling pagid New Year, may super pagpanghanda. Gapati ka na Action El Rey. Kada mo kuno ginahanda during New Year kumpara sa sa Christmas. Ang iban nga ni kuno nagasimba lang during Christmas. Pero ang pahanumdom sa aton mga ka-action, hindi lang pagpatami gasto. Hindi lang pagpatami gasto kay tanan-tanan ka muna. Tupad balay mo, may amo man nga handa mo. Malay mo, mag-share da siya sa imo. Kundi nakatipid ka. Oh! Hacks yun! Pati Anyway, basi bala sa di ba ang mga Chinese naton yung mga abyan, mga Chinese naton yung mga kakilala sa ila culture is may ara na sila kung ano nga tuig ang 2023. So base diri sa ila yang ginapatihan, ang 2023 is the year of water rabbit. Pag sa ilang explanation, ini ang tuig sang paglaom. Isa ka simbolo sang malawig nga kabuhi, kalinong, kag kabuganaan. Gani, para kung mamanifest ang swerte, kag mahimo nga imo iya paga sa ulugon, no? Pagasug alawon, ang bag-ong tuig nga mamanifest nimo ang swerte o konde buenas. Number 1, magsuksok sa mga bayo, no? Bayo, short, or anything nga polka dots. Kay di ba ang polka dots, syempre siya gani round. Do pareho dira sa mga sinsilyo naton nga ginauyatan. Piso, 5 ka piso. Harap pa subong ang may harap pa. 25 sentimos nan. So may ginasiling, no, may harap kita sa mga hambalanon sang una nga maabsorb mo kuno ang pagdamo sang kwarta kung nakasuksok ikaw sang polka dots sa bispera sang bagong tuig.
mas maswerte man kon kolor pula. Aga pula-pula ikaw. Ang imo yang nga bayo. Ang ikaduha, ari naanan ko lang ni sa ako nga magulang. Na mahilig ni siya eh. Walang magpasinsilyo sa kwarta, kinanglan ko no coins. Na damo ka coins, nagakiling-kiling. Amo nang ikaduha naton. Kay may hambalanon man nga kung madamo ka kuno sang madamo ka sang kwarta, madamo ka sang sinsilyuhon sa imo bulsa. Mas lapiton ka sa kwarta pag bulag tuig or sa bilog nga tuig sang 2023 halimbawa. Kay 2023 masunod na mo, 'di ba? So muna pasinsilyo ka sa mga coins dira kag kiling-kilingon. Ako pa na sang una gatahi sang sulodlan ni Manang. Kag ipang yan na ipang no lang kung nagaano man ka mo. Pero depende mo na, 'di ba? No, inang nagapang haboy-haboy bala money sa mga sa palibot sang balay sulod dira bisan diin lang. Pero depende siguro sa mga kaaksyon naton, no? Hindi man na sila nga damo-damo gid. Mga pisuson mo da, mga batsingkuhon mo dira. Amo nang imo ipakiling-kilingon. Pero ang kiling-kiling ko alas 2:10 na. Ang sugpon sa nga ako ni karon nga istorya sa inyo. Sa akon man nga pag panumbalik. Action nouns. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang
tabang kay basi kaluyan mangita kan ta India nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw It's mabla. my life. Sa gyapon ang inyo kaupod ini si Indayan. Baw ang Iloy sa nga ko niya classmate to naga-monitor. Si Ma'am Evelyn Sinaon, mayong hapon dira sa imo, Ma'am ano. Greet niya lang si Ma'am Rosie Lopez. Happy birthday ko no. Ha? Happy birthday dira si mo Ma'am Rosie Lopez. No, nag-celebrate niya kaadlawan. God bless you. Sige, thank you so much, Ged. Si Ma'am Diding Alomianto, good afternoon man. And thank you so much sa inyo nga pag-monitor. Sige, balik kita. May nag-message di sa akon kung magaboy ko no coins hambalon siya kay salon niya kakalalaw. At wala na tanibuta, wala na hindi na mag-spread ang ang tawag na gani. Ang buenas kay saloon kakalalaw. Sige. So, proceed kita sa ikatatlo. Pag-preparar sang prutas nga bilog. Diba, mahiligid kita? Baw, si Manang sang una, gaugtas ni Samuel. Pila na nga, di ka bilog ang ako nga prutas. Una pa naman kanan. Pero pag-abot ka ni alas 12, di ba, kauno na siya. Ang 12 fruits na kaunon gida sa dapat. Pati alangan kaunon mo na dayon ang pinyag samo-samo na karon LUPOT na karon. Kung na bahala ako ano to sa meaning sa LUPOT. Di ba? Ang isagid sa mga naandan man sa mga Pinoy, labi na gid kumay kuro kwarta man lang. No? Kaya kita mabakal nga mga buro barato, mga bilog ang mga prutas. 12 ina ka bilog ang ila ginabakal. Kaya ginabutang sila misa, no? Bilang nga isa sa handa man, no? Sa mga preparasyon during sang New Year. Kaya man siling nila ang 12 ka prutas naga-represent na siya sang 12 man ka bulan. Nga mangin bugana ang imo yang bilog nga tuig. Kag syempre nagasimbolo man sang kalinong, harmonia, fortune, happiness, pagpalangga, ikaayong lawas, kag syempre kwarta. Muna siya, kung maga-balance sang tanan, no? Ang pagpreparar sang bilog yang mga prutas. Usual mo ginamakitaan ng mga bilog nga prutas. Orange. Ano pa ganang isa na gani, ginabakal ni Manang man. Kalipat ko. Kadamo na sa ginabakal sang una nga ginaunahan namon ka. So maugta sa samon kay jutay na lang bilin. Gawuman ka muna, sang gagmay pa ka mo. Ano muna kay damo kami? 3 kami ka mag-utod nga nagasunod-sunod lang. Ang mga dungulis. Ang ika-4, are ang pagahod. O pagahod, ang nadumduman ko sang una way back, pila prang to pangidaron ko man. May motor kami na sang una nga dugay na ginakayo lang ni Papa. Ginapaandar ni during New Year. Napaandar niya lang. Hindi naman kadalagan mo. Ako na sa una. Kung ara ka sa umaw, wala mo na to. Hindi mo na to usong sound system. Paano ka to ka sound system kay wala to kuryente sang una? Nakuryentihan kami guro. Pila na ko man. High school na ko. Nalipat na ko gani eh. Mga fourth year high school ko ata. Isang nag-steady na gid bala ang kuryente dito sa amon dampe. Pero hindi pa kami totally bukid-bukid gid natong-an lang sang banwa kag sang uma.
Sige. No, sa liwas sa mention ko, number 4 is ang pagpagahod dira nimo nga mga preparasyon. Ang iban gani nagahimo na sila sang tansan kag ginabuhuan kag mo nang gina-kling-kling. Magpangaruling ka muna bala na, 'di ba? Ginagamit nyo na. Or ang iba naman ng kasirola, 'di ba? Kasirola with ang tawag ni kasirola with luwag. Diba? Ipatunugon man. Ang problema lang sina, kung ang kasirola ni mo is medyo humok, ate, gupi pagkaaga. And other pagid nga maka-produce balasang sound para i-welcome ang bagong tuig. Ate, ang mga nagauso, di ba, mga turutot, kag ang mga palupok before. Mga palupok kay gabi ginasang una ka bakal. Bo dito sa amon. Ay, bisan diin lang. Ugtas ka na lang. Ikaw mo patama ka palupok, kapin pagid ko may mga may mga sapat bala. Kaluluoy yung mga sapat kay kulbaan man na sila. Hindi lang pagpatami. Diba? Kaya ang ginasiling, kung magpagahod ka mo dira ako, no, ma-absorb ang tanan nga positive energy. Sang 2023. Kag sa pamaagi nga ini, ma-wash out atong tanan nga mga negative energy. Nga imo ya inagihan sang 2022. Ang ikalima, family gathering. Na-mention ko diba sa inyo, during New Year, lain gid akong upod gamutanan. Kay sadya gid basta New Year. Kay pulawanay. Tapos ang kon kay isa naga-amo maning time nga after gid sang pagpatak 12 o'clock, mga tupad balay na namon sa una nagalinagaw na sila. Okay, mag New Year sila. Biskan lang dra ang handa, bisan mga simple lang ang handa. Okay na iya sa mga tupad balay. Para maki New Year lang. Maka-enjoy isang mga pagkaon sa piyak balay. Amo na siya. Pero ang ginatawag iya nga family gathering, mas manami pagid ini siya. Kay amo na balad sa na-mention naton kaina, may time gid nga may mga labi na gid kung mga kabataan bisang mag-aasawa is puros na tanan mga professional. Kag ang ila nga mga gintapusan, nag-ulubra gid sila. Nag-ulubra gid sila. May tendency nga kung saan uhanay magkilit-anay. Muna nga ginapaano gid sa aton nga bisan panalagsa is kita sa aton nga pamilya. Kay wala man sila gatinera sa kalibutan. Kita wala man gatinera sa kalibutan. Ang malay naton basi sa uli kung kita magpalangasawa kag magpalaman na ang aton nga mga kabataan magdalagko na. Basi himuon man nila ang ginhimo naton sa aton ginikanan, diba? Mahinulusol ka pa. Amo nang nasiling nga palaging nasa huli ang pagsisisi. So dapat amo na during sang New Year and even sa Paskwa. Kung pwede pa man lang, kung carry pa man lang. Importante gid ang pagtipon-tipon. Okay, para iya nga ang inyo pagsaulog sang kay tingin na istoryanta subong is New Year, no? Ang pagsaulog ninyo isang bagong tuig, manami bala kay ara kamutanan. Galing kay sa mo hindi ginaguro hindi ginaguro maporsu nga magtingob kami. Kay may isa kami ka magulang nga ara siya sagwa. Hindi ta na ilalangan piliton ta, 'di ba? Go lang sa tawag-tawag Pero kung na-inupdanay mo na kamo dere, wala ganay problema. Sa imong reaction, Elray. Oo daan. Pilit time. Sa imong reaction, Elmar. Madunlan ka reaction na sa
Pila ka ni kabilog yung bata, Action Alms? Polo. 5. 5 kabilog bata ni Action Almar. May Action Al Ray. 12. Kadako-dako si mga tao 12. Joke. 12, ged. 12. 12 minus 10. 12 minus 10. Okay, may upcoming ka bla. 12 minus 10. Imo ya, JM. Imo ya, JM. Wala inalungong. Nagtanga lang si JM. May mangod na si JM nga babayi mo. So, sa liwat no, sa mga ka-action naton amo ni ang pipila ka mga gin-share naton sa subong nga hapon sa mga ka-action naton sa pag-celebrate. Pero importante, mag-ano lang kita ara Japon sa aton ang paghalong, no? Ano man darang ginapangpatihan naton, ano man darang gusto naton nga himuon. Pero importante, maghalong gid kita ya Japon. No? Kay siling nila, lain gid ako nagahalong ka. Kay basi pag sa ulog mo sa 2023, may isa nang nadula sa imo yang parte sang lawas. Kabalo ka na. Kung ina ikaw nagapalupong. Amo nang pahanumdum sa mga ka-action naton. Kay budlay nga daan, no? Bisan ano kuno siling nila. Amo nang siling bala nga masarap ang bawal. Kag masarap man kay alas 2:25 na. Sige, Action Arms. Dunkin, pasalubong ng bayan. This portion is brought to you by ACS Manufacturing. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kon mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga
mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon Sa aton programa, This is My Life. Si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, hambalya mayong hapon lang dira si Moy Dayan. Have a blessed weekend. God bless everyone and more power to ARB. Ma'am Virgil Pinda, naga-monitor sila sa iyang mga tropa. Sa iyang mga friends dira sa may Celine Homes. More power and keep safe. Si Ma'am Veronica Santillan Manuka, naga-monitor from Barangay Handumanan. Salamat, Gid. Si Eunice Gumban, good afternoon. Salamat. May-ari naman sa aksyon na JMO. Si Sir Ray Flores Baryoga, mayong hapon, drasimo. Maroon na nga pag kaon-kaon sang tinanok nga kamuti. Naga-coffee. Sige Si Madam Tracy Johnny, madamo naman ang iya ginahimo, action JM. Sige. Iyan na lang tanan. Imo na lang na. Sakay, Sir Jeronimo Vergara, mayong hapon. Tamiyaw niya si Arlinda Perez, sang Carmela Lacbanes, sang Purok Taytay, Barangay Mabini, sa Banwa Yasang, Valladolid. Si Carl Kenneth Cañete, mayong hapon. Nag-monitor siya from Barangay San Jose, Ibi, Magalona. Sige, alas 2:31 na kita Action Radyo Philippine Standard Time. Dili kita sa aton nga horoscope. Subong adlaw, Sabado, Desyembre 10, tuig 2022. Unahon nato ng mga Sagittarius, mga natawo Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Sagittarius, may matun-an ka nga importante nga leksyon sa isa ka hitabo nga imo iya masaksihan. Importante nga sundon ang konsensya kag hindi basta-basta magpamati sa mga mga marites sa palibot. Halungan ang ikaayong lawa sa Sagittarius. Lucky numbers 1, 10, 16, and 34. Honey yellow is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn na tao Desyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn, tingwaan nga makalikaw sa mga pag-restoryahan na dira balang nga magresulta sang hindi paghangpanay. Hindi ka man magpadala sa abyan or magpapadala-dala dira sa abyan nga tamaan ka-agresibo. Sa mga Capricorn dira, lucky numbers 1, 6, 19, 37. Garnet red is your lucky color. Para sa mga Aquarius. Sa mga Aquarius na tawo Enero 20 at Pebrero 18, si Aquarius may mabatian karon mga intriga, no? Kag may posibilidad nga gubon ang imo iya nga interes. Pero ang manami subong bala sa Aquarius, sorry. Sa mga Aquarius, no? Magpasalamat ikaw. Kay man may oras ka sa pagpaninlo sa palibot dira or mismo sa sulod sa inyo iya nga balay. Di ba mabalhasan ikaw? Sa mga Aquarius, lucky numbers 3, 16, 27, and 32.
Citrine, yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Pisces, may magalagaw da karon nga isa nimo iya kaabyan. O hagadon niya ikaw. Sa isa iya kasadyahan. At kay December, di ba damo ni mga hinagaray maglagaw-lagaw sa mga event. O basi ano ka mo hagaron niya pa ikaw for sa isa abi ka birthday party or sa isa iya ka Christmas party. Magpreparar. Diba? Sa mga Pisces tira. Lucky numbers 4, 15, 26, and 43. Moss green is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries na tawo Marso 21 tubtob Abril 19. Aries, padayuna na, no? Padayuna na ang imong naatrasar nga plano para sa pangabuhian nimo. Nagligad pa na nga tuig. Subong start na ina. Aries, anuman iyang hangkat, no? Mga pagpanghangkat sa imo kabuhi nga magaabot sa karon, imo ina mahatagan sang solusyon. Aries, lucky numbers 1, 17, 31, and 41. Pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus na tao Abril 20 tubtob Mayo 20. Taurus, may bag-o ka nga estratehiya nga dapat paminsaron. Tungod man sa dalagan sang ekonomiya sa karon. Kung may ara ka dira mga suhestyon, ini ang time nga magapabor sa imo ang imo yang nga boss. Meaning ugyunan niya ang imo yang nga mga suggestion. Sa mga Taurus, lucky numbers 2, 15, 27, and 32. Green is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:36 na kita. Muyad to ang first part sang aton iyang horoscope sa subong nga hapon. Si Sir Ray Flores Baryoga ho sige thank you man. Ako tani mo pa thank you kung may padala ka di Okay, ginapaila-ila giding iyang kamuti kag kape. O sa kamuti lang ko kay bawal pa kunong kape. Pwede lang na. Sige, thank you so much gid sa may DSB ni si Sir Ray Flores Baryoga naga-monitor. Bauti December, DSB kalagaw ka DSB Action JM subong nakalagaw-lagaw ka wala ka gid kalagaw. Wala ka nagmotor-motor, mahal gasolina mo, no? Hindi, may rollback man sa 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 Martes. Galing kay do kagamay. Mangkot si SM kagapon sa kon, pila rollback anhaw. Mga surusubra 3 meses ay kagamay. Importante may rollback kabay nga pagka next may another pag rollback bason hindi lang wala pag ang increase sobra pa sa rollback nga sinintimos. Ay nako. Kadalom gitu wow. Malay mo batian sang mga batian sang tawag ni mga oil companies. Hindi nyo mapupatami. Maluoy man kamo sa public. Even though nga kamo naga-experience man sa kabudlay, puti ang public naga-experience man. Hindi nyo mapupatami. Kay kita tanan kaluluoy. Apektado man kita. Magpasaka kamo,
mapasaka man si utan. Tandaan nyo na, balos-balos lang ang aton yang gidahimo diri. That's why nga maghagan-hagan lang. Maghagan-haganan nyo lang Okay, para bisan siniblang holiday season is mauro enjoy naton, no? Ang medyo kasarangan nga mga presyo. O check naton mga update sa sa tawag ni mga balaklon bala, no? Mayara gid na monitor nga pagmahal. Isa na darang Bombay. Kamahal sa Bombay subong. Kung ako sa inyo magtanom na kamo Bombay. No? Pag sa mga ka-action dira naton kay basi dugay may iba naman yung mga panakot magmalahal. Hungod-hungod gid nila. Kag syempre ang mga panglulutuon ni Blaho. Yan, amo ning kabudlay. Anyway, sige lang importante kuno buhi. Importante buhi nagayuhom Sige. Alas 2:39 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton mga ka-action. Sa akon nga panumbalik, ako na share sa inyo ang nabilin pa naton nga mga horoscope. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops, di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Syempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra tatlo ka. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Diri kita sa nabili naton iya nga mga horoscope. Sa iluhan nato ng mga Gemini, sa mga Gemini na tao Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, may pila ka mga abyan nga makabulig para sa imo. Para iya nga tadlungon ang sala nimo nga paglantaw sa paghigugma nga ginatawag. Pero Gemini, subong manimo iya mahatagan atensyon ang plano. Kung ano ina nga plano, para ina sa imo. Plano para makabangita sa trabaho. Plano para nga mapa-improve ang imo kapasidad. Or plano para sa imo pamilya. Sa mga Gemini, lucky numbers 7, 16, 32, and 37. Orange is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, sa mga Cancer na tawo Hunyo 2 tubtob Hulyo 2. Cancer, kinahanglan nga panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pa. No? Agang isa pa, hindi basta-basta mag-react. Kami mga bagay kung kaisa nga kung hindi ka magdali-dali sa pag-desisyon, tunan mo anay sang maayo. Dra mo mas mahangpan kung ano ang tinutuyo sina. Agdra mo man mahangpan kung ano ang mga negative kag positive effects sina. So, sa mga Cancer, lucky numbers 5, 24, 31, and 43. Red, orange is your lucky color. Para naman sa mga Leo na tao, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Leo, masulbar ang sobra dira nga kapiot. No? Kung inabalang may time gid nga nagalibog ang imo nga ulo. Diba, hindi ikaw makapamensar sang maayo? Ikaw mismo dapat magpakatawhay. Kaysa pagpakatawhay nimo, magmag-an ang imo nga ginapamensar dira. Mamag-an man ang imo nga ginabatsyag dira. Somehow makapamensar ikaw sang kasulbaran sa problema. Leo, hindi padayo ang mga tawo nga nablang tamaan ka mga arisgada. Kag ka mga ano sa English arisgado. Sa English sa lalaki gali.
may mga tao kung kaisa nga sobrahan bala do ano nang panglantaw mo ni siya man do dali atat na atat likawan mo na ang kaangay sina nga mga tao kay basi pati ikaw madalahig man bala sa mga sala niya nga mga desisyon duha na kamo dayon. Sa mga Leo lucky numbers 8, 19, 28, and 31. Violet is your lucky color. Para naman sa mga Virgo na tao Agosto 23, tubtob Setyembre 23, Virgo ikondisyon ang imoya kaisipan kaglawas. Bangod, subong Virgo, dumay makaatubang ka dira. Di makaatubang nga tawo, kundi ulubrahon. No, mabrubog at dapat ikondisyon mo gid. No? Labi na imo nga, duha gid. Imo paminsaron kagang imo yang alawas. Kaya kung mental kuno, mentally, do wala ga function, maapektuhan man ang imo nga trabaho. Di, kung lawas mo naman ang nagkaka-apekto, hindi kondisyon, di ba apektado man Japon imo obra. So dapat duhagid, no? Duhagid ang ikondisyon. Sa mga Virgo, may kaakig ikaw. Hindi na pag-ipangibabaw. Kakasana December subong. Manog Christmas na. O asin man ang imo ginakainitan. Asin man ang imo ginakaugtan. Kakasana kay kalain bulag tuig may ginapaminsar kapag dara nga ginakainitan mo do parilon akaron nga dala mo lang Japon ang dimalas. Sige, sa mga Virgo lucky numbers 1, 29, 35, 40 and brown is your lucky color. Para naman sa mga Libra na tawo Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Importante nga may ara ka sang social acquaintance. Bangod ini ang alagyan para makilala mo ang isa ka persona na dako ang mabulig sa imo Libra. Lagaw-lagaw din pag may time. Pakisalamuha man sa imo nga mga isig ka tao. Sige, sa mga Libra, lucky numbers 13, 21, 33, and 34. Blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio. Sa mga Scorpio na tawo Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, kung may ara kaya sa nahimo nga sala. Normal lang na. No? Normal nga do hindi ka bala mahimos. Do wala sang kalinungan sa imo yang nga paminsaro. Ang himuon kung nagalain pagid man ang imo yang nga buot, matamaan gid sang iya ginhimo, ipangamuyo or i-share sa somebody nga masaligan nimo para maghaganhagan bala kag at least maka-share man sa sang opinion niya, no? Para iya nga magaydan ikaw. Kaya may time nga kung kita gani na overpower kita bala sang kainit nato. So, hindi kita kapamensar kung anong aton nga himuon. Bisan na naton nga pamensar nga sa mga towards sa tao abi nga ginakainitan naton. Siling kita hindi gida pwede ka na init ko si iya. So may ara somebody nga dapat sa imo, maga-explain sa imo. Kung nga hagan-hagan lang ang pagkainit. Sige, sa mga Scorpio, lucky numbers 2, 7, 19, 41. And red is your lucky color. Action Alms, last ko na Last na. Sige Sige.
So, amo yan to ang aton nga horoscope of the day, aton kapalaran for today sa subong man nga adlaw yasang Sabado. May 3 minutes pa ko. Amo na nabilin ko kag say goodbye. Sige bye-bye. Sige mga nabilin doy pa matamyaw ta didanay sa mga ka-action naton. Sige. Si Ma'am Marian Hilado, good afternoon. Hilado kag Travilla family kuno ho. Sa ila ni Tita Adela, Tito Bani, kag Inday May Baldomar, kag Papa Marlon Travilla. Nagabiyahe tricycle, halong gid permi, God bless. Sige, thank you so much man. Si Sir Doy Arthur, mayong hapon. Sir Eddie Lamos, mayong hapon. Oy, another pagid ni Ma'am Mariana Hilado, hambayat greet niya man ang baby nila nga si Baby Adriana Travilla kag si Tuto Andre. Sige, thank you so much gid sa inyo yang pag-monitor. Sa mother ko nga naga-monitor man dra sa Florenceville, kay Madam kay Mother Losvis, kompletohon gid dapat, kay Mother Losvis Minda Lisay, pag sa isa ko pagid ka Mother kay Rosini Defensor, kay Papa na Edgar Defensor, tara naman niya sa may Kabura. Naga-monitor ni sila sini nga inoras. Basta maghambal ko gani sila, mamati na sila. Inyo pag pumatian ang inyo agot, char. Mati Sige, thank you so much. Kasi Ma'am Homa Lumena po may nagpahabol pa. Salamat gid sa pag-monitor. Subong iya nga hapon. Sige, diri kita anay sa aton man nga Bible verse of the day. Gikan sa John chapter 15 verse 5 to 8. Jesus said, I am the vine. You are the branches. If a man remains in me, and I in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. This is my Father's glory, that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciples. Sige, salamat gid sa aton mga ka-action. Hindi ko din makitang extra. Sige, I can say goodbye but I need to say goodbye sa aton mga ka-action sa subong iyang edisyon sang This Is My Life. Sa gihapon, talos temporaryo sa kay Tita Wilma Sugaton, naman ninyo alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action!